Sa Banwasang Santa Barbara, 3 ka-empleyado sa isa ka logistics company dakop sa entrapment operation. Si John Sala nakatutok. Nagakahangawang pumunuan sang isa ka logistics company sa masobra 15 milyones pesos nga nadula sa ila kompanya humalin sa bulan sang Disyembre sang nagligad nga tuig. Ila ginatanaw nga may pila ka mga items nga ginabakal online nga ginapadala kuntani sa ila kompanya para i-deliver ang ginapalapaw sang ila mismo empleyado. Bangod sini nagpalabot sang impormasyon si Emerson Muhar, Deputy Head sang Logistics Company sa otoridad na tuhoy sa among buluhaton diri sa syudad. Ang information na nabato naton nga ang ila mismong empleyado among nagapalasik sing iban nga mga items nga may ara nga tatak nga DG buti ng dangerous goods amo na pwede nila ma-open kag open nila makita nilang items na basta DG na mga daw high value nga mga items na sa ginkasa nga entrapment operation kagabi dakop sa day James Mira sang Dumalag Capiz kag Paul Christian Escobanyes sang Cochero Molo nga lunsay mga drivers. Kaupod si Jessa May Trabucos sang Barangay Pagsangaan Pavia, head of line sang nasambit na kompanya. Ano dyan sir, kayo driver lang sir. Wala ka kahilabtanan sa mga. Halin sa cargo sang Iloilo International Airport ang duha ka drivers kag natigayon ang pag-intercept sa ila sa Banga Dama Santa Barbara, Iloilo. Samtang nadakpa naman sa follow-up operation si Trabuco. Wala ko daya, sir. Ano ba? Wala ko daya. Ginabulobanta 100,000 pesos ang mga na-recover nga items sa mga naaresto kaangay sang cellphones, sapatos kag tablets. Kaso nga qualified theft ang pag-atubangon sang tatlo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.